Usap komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Huwebes na kita. Baka dasig sa tiyempo naton petsa 28 na sa bulan sang Oktobre tuig 2021. Aksyon Hotline. Katapusan na kitang Huwebes sa ikanapulo nga bulan. Kuan iniho, duha na lang kaadlaw, dalawang tulog na lang. Di kita magkalipat sa may mga plano nga magbisita sa ila mga himata sa mga sementeryo. Buwas na lang ang katapusan nga adlaw kung ari ka diri sa Bacolod sa pagbisita no sa ila mga minatay. Ang Bacolod City sa Naibaluan mag-aumpisa ang closure sang mga sementeryo umpisa sa Sabado. Oktobre 30, tubtob, Nobyembre 2. Hindi pwede magkadto na ang mga pumuluyo nga magbisita, magpangamuyo sa ila sini himata nga mga nagtaliwan. Pero ang kapulisan suno sa BCPO nag-umpisa na sang ila sining monitoring. May ginpahamtang na nga mga miyembro sang kapulisan sa nagkalain-lain nga mga sementeryo. No, diri sa Metro Bacolod, kahapon pa actually nag-umpisa, and then until November 5, no, ang ilayang pagbantay sa mga patyo. Tandaan tapalihog sa mga nagakadto sa mga sementeryo. Ginadumilian sa gihapon ang pagbitbit nyo dira sa mga patalom, baraha, mga sound system, no? Di na pwede ginabawal ina ang dalon sa mga sementeryo. Kag gina-encourage ginang tanan nga kung mahimo magsunod sa ginapatuman nga health protocol. Makibot ning mga kuan mo ning ikaduha nga tuig nga kung magbisita kita sa mga sementeryo, kung makakakita lang ni ang kwanabi o kung may ara lang, buhi lang ng ginabisitahan mo, mga himata yung magbisita sa sementeryo. Kisa makakibot siya mo, kapin pa kung naglabwak ang lawas mo, sinsin-uni nga tao ang nagabisita sa akon, di man? No, bangod sa COVID, no? Nagasuksok sa face mask, kag face shield sa pagpadulong sa mga sementeryo. Pangamuyuan tanan lang may ginasuggest nga ni, pwede man nga virtually, ito ka lang sa balay mo, para way na sang problema. Mga Facebook users kag YouTube followers naton worldwide nga nagamonitor na karon nga aga nga tungid nga pagpanamyaw. Thank you so much sa inyo padayon man nga pagsuporta, pagsakdag diri sa Aksyon Radio Bacolod. How do you do? Kumusta kamo? Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw kag pag-abi-abi sa inyo way untat nga pagsuporta kag pagtutok diri sa Aksyon Radio Bacolod. No, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe hindi lamang sa mga OFW, sa mga residents kag citizen na sa mga pungsod nga ila ginaistaran. Feel free kamo sa pagpadala sa inyong mga comment yung dira, reaction, opinion sa mga ginatalakay ta. Pwede nyo na ipadala sa comment section sa Facebook kag YouTube. Kung wala ka internet connection, pwede ka mangyapon ka partisipara, no? Ipadala lang diri sa aton text hotline 0963-757-0874.
Matag palamati taya on air, nagamonitor sa ilang mga transistor radio, nagamonitor sa ilang mga salakyan, diri sa Negros Occidental, kag Bacolod City, bahin sa Region 6. Good morning and welcome to the show. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. Ano ang pila ka madalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita karon kag ibaluon ta sa Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA. Ang nangin resulta sa ila operation dira sa San Carlos City. Actually kagabi pag naton ginatry si Agent Bambo, no, kay hindi lawg-lahog dako ning value or amount sang shabu nga na-recover sa operation. Mong can you imagine, amo na ni subong kabudlayan sa pag-travel bla because of the travel guidelines kag mga travel requirements sang mga nagkalain-lain nga LGU, hindi lawg-lahog subong mag-travel ka. And as a matter of fact, may mga interdiction operation man sa mga puerto. Much more sa mga airport, grabe man dira ang pag-monitor. Galing na tingalahan kung San Carlos, dusuki niya sang mga sindikato sa pagpaagi sang illegal nga droga, how? No? Doon nagserbi na niya ang San Carlos City, nga dira ang nangin outlet o kung transshipment, dira ginapagi bala ang illegal nga droga. O hindi man pwede nga wala niya sang nagpatigayon, sang shipment nga madala diri sa aton sa Metro Bacolod o dira sa San Carlos, nga mahimo ang distribution o pagbaligya sini basi makalabot pa diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Now i-check ta karon ang latest update sini kag ang status paano bala gina kilala sang taga PDEA kag PNP ang nadakpan o natikma sa ila sini buy-bust operation. Ang buy-bust operation, Aksyon Eden, no ay na kuano piyansa kung madakpan ka, no? Kapin pa a huge amount, no? Sang value sang shabu nga na-recover. Diba, kung noong 3.4 million pesos, ni pila naman kautok ang magmalasi ni kag lain kung nali makahigop sang shabu. Aksyon Hotline. I-check na karon dugay sa report ni Aksyon Alvin Graba. And you know, timely ini ang pag-discuss ta about illegal drugs because of the forthcoming election wherein no, isa nga maginatutukan man sa otoridad, amo ini ang issue sang narco politics. Ti bala may ari diri? O nga siging sinulod sini? May mga politiko bala nga mahimo makabenepisyo bangod sa illegal nga droga, nga mahimo suportahan sang kita or income because of the illegal drugs. Aksyon Hotline. Ano pa? Aryo, ibalikan ko lang ni, kag ipaklaro ko ni balakaron sa taga-Comelec, kundi issue sang vote buying subong sa bilog nga Pilipinas. Actually, nangin sentro siya sang komento, mga reaksyon sang publiko right after nga dogin dala naman liwat sa pamangkot sa mga presidentiables, sa mga nagapapili sa mataas nga posisyon. Duhay pa gani malakip diri sa lokal, no, kay sa national igin address, kagin pamangkot sa mga nag-file sang ila certificate of candidacy. Ang tinaga nga vote buying, actually, tagsa ka eleksyon, gagwa gid man ni. No? Gagwa gid niya ang vote buying. As a matter of fact, ini nga problema, pila na kadekada naglabay, same gihapon gabalik-balik lang ang issue sa vote buying. Pero ang pamangkot diri, ini nga kasuguan, saan o gini nag-umpisa ang vote buying nga may salabton ang kandidato man? Kahit hindi ka pa man makabig as official candidate, by the time nga way pa nag-umpisang kampanya, di ba? Di subong ko maghalaka panghatag ang magpromisa, da makwalify na sa ginatawag naton nga vote buying because take note, ang vote buying, hindi lamang kwarta, kundi pati promesa sa trabaho kag iban padra. Ang ginahatag mo bilang forma sa pagkuha sang simpatiya kag bulig, boto, in short, sang pumuluyo. Aksyon Hotline. I-check talang nagkaroon dugay-dugay. Now, ang update sa Carlota sa mga nagapamangkot dira,
actually ginapreparar na sa BCPO ang case no sa interview naton kagabi kay Police Colonel Joseph Thomas Martir. Ang hambal niya nga tidamo nga kaso to. Kapin pa na tiruhan nga daan tong pulis nga nasa kanto kung siya giman ang tiro to nga may pilas kamot. Ang suspect gali amo man ni Aksyon Eden ang ginaligar nga responsable nga naglutang sa kagawad sa Calatrava. Galing way lang mapuruhan. Grabe, no? Aksyon Hotline. Ano ang latest sini? Ibaloon taman ang karon dugay-dugay. Now, isa pagid diri sa Metro Bacolod buwas sa nagapadayon ng COVID-19 vaccination activity, vaccination drive sa bilog nga pungsod Pilipinas ti diri sa Bacolod City, although ang DOH sa Gambalti sa November 3 ang pag-umpisagid sang vaccination activity sa mga minors nga nagaedad from 12 to 17 years old. Buwas sa Bacolod nga may-ari na schedule ho. Sa October 29 sa isa ka hospital in cooperation diri sa isa ka hospital, EOC and other agencies or group nga naga-support sini nga program sa mga may comorbidities. Mag-aumpisa na buwas iadri sa Metro Bacolod. Ang question, ang target bala nga kadamuon sa mga minor nga bakunahan sang Pfizer kag isa pa kag Moderna. Balabon do muning duha ka mga vaccine. Kumusta na? All set na ni? Okay na ni sila tanan nga magpabakuna buwas? Aksyon Hotline. Ini kag iban pa karon nga mga update man sa patrol hibaloon di sa aton nga pagpangalagad. Kamahal sa bulak subong no. Ang baligyanay sa bulak si Mrs. nagbakal. Ang daw kasimple lang nga daw one-sided lang Aksyon Eden. Ang gatubang lang mo na kung patalik doon mo ya dahon lang makita mo. Ay tag 300 gali, kamahal gali no. Ay pero kung ibutang mo na sa patio sang una nga tiyempo sa mga pampubliko nga mga sementeryo, pag butang mo, pag dalikod mo, balikon mo pagkapon, wala na. may mga nagapanghimos, kag gina-recycle, ay, tiambot subong kay buwas na lang ang last nga pagbisita. Kung magbilin ka bulak, ayan subong, di madula. Aksyon Hotline. Okay, balon talag karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Naunahon ko lang anay si Aksyon Alvin Graba kay actually kagabi ko pa nigintry ang taga-PDEA no si Agent Mambo galing kido alang-alang gid siya kagabi. Party sa recoveries kag operation na sa San Carlos ining party sa Cebu. Kay angot ko ni karon diri sa PDEA Manzanegros, yun know, may mga deliberation ang ROC. No, may mga application ang mga barangay nga luyag madeklarar bilang drug-free area. Kag angot man sa nagilapit nga eleksyon in terms of ginatawag bala nga kwan nga pagmonitor sa otoridad parte sa narco-politics. Amo nang pinakamasakit gid kun ang masuportahan kang mabutang mo sa pwesto nakabenepisyo sang kinitaan or kita pagi sa legal nga droga ba o subo-subo gina? Aksyon Hotline. Ano bing ekspektaron mo kung ang ginbutang mo dira nga politiko sa pwesto amo gali ang nasuportahan sang mga sindikato sa illegal nga droga? Would you believe nga kung amo ni sila ang mabutang da? I think hindi man ni sila guro maghalagkamando sa motoridad. Abi, sige ano yung mga pagkampanya da? No? Kabudlay, no? Aksyon Hotline. Sang tsimpulan ni Presidente Digong damo naglalayas bisan mga opisyales sa gobyerno nga ginatudlon na, hoy, kakonektado ka, layas ka, kay kung hindi, disgrasya ka gayud. Aksyon Hotline. May pahugay pa to. May mga amo na to ganing pinahugay, may mga kalamatay ng mga opisyalis ng gobyerno, yet ari magyapon. Sige magyapon ang pagsinulod sa illegal nga droga. Aksyon Hotline. Huwag gid kadudlaan ang tao, no? Galing kiti sa illegal drugs, pero ti kadasig ang kwarta pag sulod mo, damo ang mabinipisyuhan, damo ang makakwarta, galing ting resulta, utok sang tao, ya. Peligroso kay ti pwede nga maghimo sang isa ka heinous crime. Aksyon Hotline. Can you imagine nga ang mga
nagahimo kag nagakommit sa heinous crime, amo niya mga tao nga hay nga matyagan nila do superhero sila nga kon makahigop sang shabu do matyag nila do sila lang nga ang husto kag wala kadlo. Aksyon Hotline. Pero ari ay ibaloon na to ng pinaka-latest update sini kay daw ipasagaan na sang kaso today ang subject sa buy-bust operation. Question: transshipment area giman lang San Carlos, di nagalin ini ang shabu, paano ini ginapasulod kag ano ang level sa sining na aresto sa operation? Patrol reports. Then sa Aksyon Alvin Graba kay na-interview niya sa Agent Bambo nga mo nag-operate ang PDEA Regional Office Special Enforcement Team. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon na Art, ginahulat na lamang karon sa Philippine Drug Enforcement Agency ang resulta sa mga na-recovered nga alleged shabu gikan diri sa crime laboratory. Aksyon na Art. Oh, doon na tulon mong shabu, tulon mong shabu, doon lang ka sa laway mo, toy? Oo. Gani. Dahil lang prepara na, inom yan ay tubig, Okay na? Alas okay 8:22 na. Anyway, Aksyon na Art, tama na rin ang ginahulat karon. Ang resulta gikan sa crime laboratory. Antisipasaka ang kaso karon nga adlaw. Ining batok diri kay Emil Mariano alias Nuno, president diri sa Aksyon Art sa Barangay 6 sa siyudad sang San Carlos matapos nga nakuhaan sang more or less mga tunga ka-kilo o kun 500 grams. Grabe ba? Grabe, makon mo na ya 500 grams Aksyon Art na kuha sa iya. Actually, joint operations ni siya Aksyon Art sang PDEA Special Enforcement Team led by PDEA Agent Bambu kagang PDEA Gimaras no dito sa Barangay 2 sa amuman nga syudad. Now, sunod diri kay Agent Bambu Aksyon Art, ang ila sini nga operation kahapon ginakabig ini nga high impact operation. Pero ang suspect nga si Mariano ginakabig nga high value target. Bangod sa mga shabu nga na-recover makon mo na yang malapit 1 ka kilo, kung basta sunod sa iya magnabot gani sa mga 200 to 300 grams ginakabig nila sa ila ahensya nga high impact operation. Now, a reaksyon na Art ang pahayag ni PDEA Agent Bambu. Agent Bambo, pasiara si mo datoy? Sige, diri na lang kita Aksyon Art no sa Okay din di ka access sa pyakto sa kay Agent Bambo, ho? gani man. Ari Aksyon Art ang pahayag ni PDEA Agent Bambu. Ninyo, ang mga nanong oras file karon nga ang kaso against niya. Anytime ko nga adlaw sir matapos ang pag-laboratory sa mga recovered items sige na magpanikin sa kaso. Yes, ano nga kaso ang kapataka against sa patakaan natin siya sa Section 5 which is healing, Section 11 ang condition ng illegal na droga ang mga doon ang suspect sir, paano natin i-consider? Consider siyang high value target ang ating operation consider natin as high impact operation because nga nakakuha kita ng more or less 500 grams. Sir, tinatalin ang supply niya rin. Sige, katako yung gusto ko pang sisa kasi yung padalaman siya pero kapag padalman pa itong nakapuot ko supply halo. Oo, padala. Aksyon Art, kabahin gid lamang isang pahayag ni PDEA Agent Bambu. Kay kung lang taon Aksyon Art, kay ang supply ginapadala lang sa iya pero amo na mga bagay nga pagpadalman pa sa nga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency kundi ingid halin pero through communication lang kundi pick upon
ang ini nga illegal nga droga amo nang ginakuha abi sa nga suspect nga si Mariano Aksyon na Art. Now, din pamangko taman siya kagina kay hindi naman malipod Aksyon Art nga ang barangay 5 kag ang barangay 6 sa siyudad sang San Carlos nga majority dira ya gina ang kalabanan sulod diri kay PDEA Negros Occidental Head gani nga amo ning lugar nga mga drug den area. So hindi malipod nga amo ni siya si Mariano ang naga-deliver sang suspected shabu sa mga drug den area considering nga ang iya sini nga area of operation from San Carlos pakadto sa Banwasang Calatrava Aksyon na Art. Bola gali isang kad manggali no wala patyagan ko di ba si pati na di sa aton mapadala na di mo. Gani man isa pa na aksyon na at kagbalantayan mo at talalo pang doon nili kay tunga sa kilo di makon mo na 3.4 million pesos nga valor sang suspected shabu ang na-recover sa mga kapulisan and that includes kag mag-consider kag alarming man of course on the part sa PDEA bisan gani siya na tingala man aksyon art no kabahin diri sa pag-recover ni kikadako abi sa ila sini nga recovery action art. Okay. Alright, report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Perti ini hindi niya lahog ti sumong ginausisa sa mga otoridad. Actually amo ni ang sitwasyon gid. Pila ka beses nga madamo ang na-recover nga mga kantidad or values ng illegal drugs. Kagang report gani dito paninggahalin man gyapon ang supply, isa sa mga ginakuhaan sa supply either nga nagasulod from Cebu or ang halin mismo dito sa New Bilibid Prison. Grabe no. Ang pinakalala diya sa problema sa illegal nga droga, kay ara na sulod sa prisuhan, hilway pagyapon nga magpatigayon sa ila operation. Isiling ko kung sa sulod prisuhan na paano na bisla ka mas secure sila nga hindi na sila tuma-operate kung ato gito mga sindikato gyapon nagapabilin paano ni sila bidakpon mo kay gwardyado pa sila ka mga jail guards no kag ang mga ginapabantay subong sa New Bilibid Prison Action Hotline. ibudlayan gani kamo budayan ganing otoridad magala kadakop nga nagalayaw ni sila sa dalanon nagasaylo-saylo lang sa mga lugar nga gina-operate nila. Much more nga mga dalagko nga sindikato. Kung matuod nga gyapon sa New Bilibid Prison, nagapatimaan nga ti budlay gidya kontrahon, kag lutoson ang illegal nga droga nga operation. Action Hotline. May obligasyon ko, yado, kay may ara ko ibuyan ko lang na ang tatlo and then mabalik lang ko very quickly because we'll be having the PDEA provincial head in a short while. Alas 8:28. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod. Hibaluon ta siya kay PDEA Negros Head kay San Nicolas Gomez. Actually may mga deliberation sa ROC no kag damo sang mga applicants nga mga barangay nga gusto ma-declare nga drug-free ti siling ko do inintuan na yung nga system nga siling ko kabudlay nga ma-declare ka na. Actually ang sustainability sang imo area amon ang mission subong mo ang dako-dako gid nga
dapat imintinahon. Kabalo ka, hindi ka man mag-permanente nga drug-free area. Kapin pa kung may magsinulod naman nga bago nga sindikato, nga dahil mag-tiner sa lugar mo. Kagkon pa na yun nga may nagagamit sa illegal nga droga. Now, i-check ko lang ang mga update no kay ting ROC deliberation, may mga proseso ina before ka nga ma-declare as drug clear area. Kaling San Carlos, yun ka problema. Damo-damo yan linusot na siling ni Agent Bambo. Tiyan mo nang gina-monitor pa namon subong ho. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Nicolas Gomez, ang PDEA head sa Negros Occidental. Sir, how are you? Good morning. Si Aksyon Art, sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, good morning. Good morning man sa mga tagapangmati, sir. Sir, una vez ma-check lang ko sa imo ay there was an ROC there was a ROC deliberation. Kumusta sir, anong latest sa itong result? That's correct, sir. Kahapon, sir, patigayon ng atong Regional Oversight Committee deliberation kahapon sa Naga, virtual, wherein ang atong Negros Occidental na kapadeclare kita sa 22 barangays, sir. 22 all in all barangays? Yes, sir. Ginbitaran kahapon sa Regional Oversight Committee as drug-cleared barangays. Ini nga 22. Kung i-compare sa mga previous nga deliberation, doon mo ning dako-dako nga number, all over nag-grocer nga na-declare or may ara pa sang much bigger number? I think, sir, it's an 2020, may ara kita na. Hello, sir. Doon may intermittent ang signal mo, sir. Nagka-cutting off ka. Ano itong ginambal mo, sir? Or 2019, na damo naton taligay more than 30 na natin napadeclare in one deliberation. Okay. So, in other words, hindi lang ni una nga bes nga may mataas nga record nga nakuha kita diri sa Negros nga na-declare. That is correct, sir. Pero ini nga deliberation na may pinakadamong nga applicant barangays. Kaya okay. we have 63 applicant barangays, but unfortunately, the rest of 63, 22 ka barangays lang ang gintiklara as drug-cleared barangay sa aton ROC. Okay. Anyway, hindi nga mga areas, at least successfully na-qualify sila. Ang misyon na galing, sir, after sa declaration sa ila, kung paano nila ma-maintain nga maging zero incident sila or zero record of illegal drug operation kag mga sindikato nga magtinerman sa lugar nila. Tawaganda lang siya liwat, i-cancel lang na yung sa linya. No? Kay balikan ta si Sir Gomez, kay dalas-das ko ni karon party narco-politics nang gilapit na dan eleksyon, no? Kapinot sa niya signal daw dula-dula ang iya sining signal. Oh, by the way, may agagalit dira ha kay Sir Tutsi Pulientes, Andrea Aligin ga monitor man, Rico Lipana, Ronaldin Nicor, Catalino Istor, no, araman ga monitor, paring Fred Kilip, oy kumusta ka na? John Michael sa Ulong, araman ga monitor, si Minandro Cordoba. Thank you gida. Araman si Ana Sinoro sa Pilar Compound sa Marangay Lagranja, La Carlota, may aga silinga. Okay. Ma'am Jinky Jalagdon, silinga kay Mr. Biboy Vilesor, good morning. Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, good morning man. Thank you for listening. No, si San Milili Uligong inatamyaw yung manhoa. Araman si Miralyn Tibag, no, may family sa Barangay Pandanon, halin sa Arizona, USA. Alex Hamili, Araman, Alex Hamili Coemi Jr., Agustin Garcia, Maricel Montoya. Thank you so much for listening. Arapan si Dory Hizon, kag Rolly Simira. Kamo ni sila mga nag-support sa aton every morning kag sa iban pagin nga program. No, na utod na wagtang iya sinisignal. Sige lang, Sir
gatawag kami na sa imo linya, anantendan na ba sinalubat to si Sir Nicolas Gomez? Kag daw nag-travel ang signal may intermittent Aksyon Hotline. Si Ari nag-text siya, Sir, medyo hina ang signal. Gabiyahi siya, gali mo. Gabiyahi siya, guro. Mo na nga, Ari nag-text siya, silang Sir, sorry, medyo hina ang signal traveling. Ga-travel sa Subong. May mga areas siguro, kabalo kami mga areas nga dead spot, why bla signal ang communication, mo nagkakadula ang pag-transmit o pagsulod na sa iya. Aksyon Hotline. Ayos! So, congratulations sa mga na-deklara. Ang misyon nilang padayunon nyo, sir. Arat na sa itong linya sa Nicolas Gomez. Sorry, ginautod ang linya, tahina gining signal, no? Yes, sir. Pasensya, sir. Traveling north to Subong. So, that is why ang dula-dula ang signal, sir. Gani. Pero sir, ini nga mga area subong siling ko gani kay ina ang misyon ni nila kung paano ma-maintain nga mangin drug free sila until matapos ning tuig and in the coming years. Yes, sir. Kaya mo gaya na, sir, no, mas dako pagid ang responsibilidad sa kabarangay na drug cleared na maintain inang status as drug cleared barangay. Kaya mo gani, anytime pwede na siya i-revoke once na makita sa Regional Oversight Committee na may mga nagbalik naman o may existing drug personalities naman o kaya may illegal drug activities nga nagkalatabo sa barangay. Aha. Ang isa pagid subong ang katingalahan kublasan ng San Carlos niyo nga do dinigalin yang sabuni nga do kadamo gyapon sa mga ma-recover da sa ila area how. That is correct, sir. No? Kaya mo gani, sir, while paninguha man kami sir, no, sa PDEA, ang PNP, at gani ang Coast Guard naton, ang DOC, kag ang other law enforcement units, pati gani NBI, nagapaninguha nga matap natin siya nga problema. Pero sigurado man kami na ining mga sindikato, sir, padayon man nga mangita paagi nga magapalusot ng droga diri sa aton. Basta may ara pagyapon kita nga demand diri sa aton. Ang siling ko gani, kung may mga virtual nga mga meeting subong sa mga kompanya, gaga sa iban pang mga tatapan sa gobyerno, siling ko virtual man ni siyempre ang transaction, why ni face-to-face. Subong kay budlay mga travel guidelines, siling ko din ni ginapalusot man. Actually, sir, no, maamo gani, maski stricto aton border, so that is why na kita subong ginatawag ng mga human courier. Pero mo gani, may ara makita sir mga rolling cargos, may ara kita mga courier service. Namo ini ginagamit subong sa mga sindikato para makapalusot gid lang sa illegal nga droga. Aha. Importante guro nga mahimo man kita sa mga innovation nga kung paano ni sila naman liwat ma-monitor kag ma-intercept. That is correct, sir. Amo ginasino ang ginatutukan nato sino kung paano ini sila paano ini naton ma-intercept ini nga mga droga nga gipadala ni sa mga rolling cargos. So isa lang gid sa aton isa sa aton ginahimo sir pag-intensify sa aton intelligence operations kay mo gani sir kung hindi nato ma-intercept ang information na may ipadala, hindi man nato na siya ma-intercept man na items nga ipadala. Kaya ang aton prevention sir kag deterrence sa aton mga terminals and ports. Okay. Now, isa pa gid sir, no, in the forthcoming election, one of perennial problem is amoni ang narco-politics. No? I don't know kung nag-aumpisa na kamo sa pagmonitor sini sir sa mga possible mga politiko nga pwedeng mangin beneficiaryo sang kinitaan or income sa illegal drugs. Yes sir, ginatanaw na nato na sir no. Diri sa aton mismo sa province ginatanaw man namo na mga pangalan kung kay duwa man lang pwede matabo either kung ini nga drug personalities, yagin mismo ang personal na involved sini nga election o kaya magasuporta sila no, magasuporta sa isa ka kandidato gamit ganing drug money nga ginatawag naton. Isa na sa aton monitoring sir nga so sini nga maabot ng election sir. Okay, pero why pa gid man no sa na-determine o na-establish nga may ara gid man sir? May mga information kita nga nabaton, raw information, but amo gani sir, we need sufficient and concrete evidence para mahambal nato ng personality isa siya ka narco-politician. Okay. So, keep us posted para at least siling kumay kay tulad temprano pa ma-inform ang public good nga ti ang kandidato nga mahimo mangin beneficiaryo siniti kundi hindi makapungko sa pwesto sir. Yes sir, that's correct sir. Pero I think sir no, ako personally sir gapatigin man nga hindi na sila basta-basta subong mag surface ini nga mga klase man nga sistema kay mo gani
nabalaan na maginaton sir nung kagrabe ka-aggressive ang campaign sa gobyerno maski sining narco-politicians, no? In fact, maski atong presidente maging pangalanan na. Siguro may lessons man sila na ma-learn sining natabo. Okay. Now, isa na gid lang. Sir, kung di na mo damo na million of pesos nga worth sang shabu na recover ta since last year nga mga operation. By the way, Yes, ini sir. nga mga shabu di na ni subong sir man? Yes sir. Thank you sa question sir, no? Because actually sir, may schedule kita ang ginatawag sir na evidence destruction. So ini nga mga actually sir, ini nga mga shabu nga na-recover naton sir, no? Ara na siya sa kustodiya sa laboratory. Pero under na sa control sa korte mismo nga naggunit sa kaso mismo. Hindi Okay. na siya under sa PDEA or sa PNP. Pero aray na siya sa custody sa laboratory, sa PNP man o sa PDEA. Kay kabalo man ta sino na may mga markings ina kag may schedule for destruction. So sining maabot sir, I think may invitation man ipadala man siguro sa media sir no naton taltapan kung by next month November may schedule kita na destruction evidence. Kilo-kilo na siyang i-destroy, sir. Ini ng mga na-confiscate nato ng mga evidence from the last year, sir. So ina siya kung kuan na siya, magtunaw sila, kung mag-distract, magguba sila. Sir, sa may facility ginabutangan, no? So, sir, may mga incinerator pala, sir. In fact, this time, sir, actually, sir, isa yun sa akong official business subong, sir, no? Ini namon pagahimoon na sir na distraction kay magkatugan kami sa isa ka planta sir para dito pagahimoon ang destruction of evidence. Kag dapat guro ay mga empleyado na kay siling ko basi kon mag-ilintrab nas lahigop kada mo na. Actually sir no may explanation na namon chief chemist na once masunog gali na siya tapos mapakadto na sa ibabaw ma-convert na ang chemicals ma-convert into carbon dioxide daw siya so hindi na siya bala itong siyabugid na imo masuyop. Yes, sir. Okay, siling ko kung lapit ka na karon sa sunugan, sabog kag maglapta, inayawer, siling mo daw nagasulumbi mga tao diyaw. Yes, that's correct, sir. Yes, sir. Yes, sir. Dati, sige. That is why, sir, dapat planta gid sir, na dako, sir, na may incinerator gid siya. Okay. Masunog gid siya, totally, sir. Yes, sir. Ate, sige. Hulato na mo lang invitation para maka-witness kita. Kapin pa kung lapit man lang diri sa aton. Most probably sa Iloilo niya sa no? No, sir. There is a Negros Occidental, sir. Actually. Sa Negros. Yes, sir. Yes, sir. Kanugo, no? Damo minilyon tani. Galing kay utok mo lang madiferensyaw. No. Anyway, Yes, Sir sir. Nicolas Gomez, salamat gisa time, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you man, sir, sa time ng ihatan niyo sa amon, sir. Salamat. God bless, God bless. Good morning. Yes, sir. Grabe, ang narco-politics, sige ang monitoring nila. Next month, may schedule. Kay damo ang nagpamangkot niya, hindi na itong illegal drugs. Remember, si no less than the president, ang ambal, silinggas ang tiyempo ko sang una, nga isa pa ka judge or fiscal, siling nga kadabo ko sa naibaluan nga ginakambyuhan ang illegal drugs, ang tawas o kunano da. Sa subong guro nga tiyempo, dukbudlay naman na, no? Kung honest ang mga nagapangalagad sa aton authorities, mga operatives, law enforcement agency, hindi na guro matabo. Pero, basibla, way taga atag kumpiyansa. Kaya ba may ara man gyapon da nga mga sindikato, bla? Pero nagasalig kita and hopefully, mangin matarong ang tanan nga mga nagauluya talin sa laboratorio, no? Para nga hindi ma-recycled ining illegal drugs. Ti sa kinilo kilo action din gusto mo ma-witness kay may generator gigli. No? Bo, matyagan ko kung tunawon mo lang ni siya nga literal nga pagtunaw nga ara makon guro mo makadtutuno, makon mo nga makuluging kaguro sa ngigupay sini nga makon mo nga pila ka kilo nga daan ni guro, ali nagligad tuig to ang sa Bacolod kag sa Negros. Te kabay pa. Nga ini nga operation magapadayon. Ang katingalahan lang, ano ang means of transportation? Siniti may ara namang gali nakita ang PDEA. Nga ang kung mahimo ini sa sindikato on how to transport the illegal drugs, paano naton i-innovate man ang aton approach para ma-intercept ini sila? Di ba? Yan ang kiti diri sa aton niya, sa tutuod lang may pila diri gani ka
mga puerto nga way man lang ginatlingling ang mga kwanson sa lakyan. May mga interdiction, okay lang na kung matimingan ng mga interdiction nga rang K9 da. O nga hindi makuano, basi may mga ginabutang na silang chemicals nga pating ido. Galibog uloy ako nanungga pa ni Maho, bla. Action Hotline. Gapating ido, galungo-lungo dyan, waya. Why, boss, why? Di kabalo ko mga sindikato, kabalo gani magtilimpla na sila sa legal drugs. Kag lain siya na aksyon din, pag sulod sa aton, raw bala, ngayon nang i-process pa. O kag diri lang ginaluto. Antes magimo shabu. Ako kakita na kong shabu because of the rage ni. Tatlan tawon ta sa November. Kon balat, san o ini, kag ano kadamo, ang sunugon sang taga-PDEAC sa aton gobyerno, nga ini mga ebidensya nga na-recover sa ila mga operation. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer
So, dito na nag-start sa mga 8687 ang News and Public Affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nakadamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been like principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Tugtog sa bra ka na!
Bisan sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack Balaan tirador. Ara na sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tungot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means
that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon player, na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taburagwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, by the way, 58 days before Christmas Day. Pero una, hunta ni ana yung kuano, pagpanagtag sang temprano nga pamaskwa sa aton mapalaron. Nga winner karon nga aga may 65 days man ha. Antes ang New Year. O, abi-abihon ta na pagsulod sang 2022. Aksyon Hotline. Daw ginahunos lang, no? O, dahil kita sa pagkuha na sa mapalaron na itong winner, aga pa kita. Magatag sang 500 pesos. While ginaulat na itong magkasabat, ara na yado, ay pagkikasabat. Oy, ang cellphone yung ibang tayo para nga magabaton gilayon sa aton premyo. Kay Clark Tison Saludares, good morning. Nelly Habat, Paul Michael Ripulio, Manang Vic Siguen Sarhal, good morning, dira regard sa pamilyata. Edwin Pinida, Ana Sinoro, Rodora Buton Santiago, Roslyn Baldissimo, Michael Jan Senior Baloyo, Jacqueline Marino, morning Manuel Amar, silinga akong kumparing nga si Bowie Julingo and Rayboy Alunan, hinablos niya nga si Taboy Derla, ginatamew yaman. Thank you, gida. Noel Amar, silinga tamew ko lang akong friend nga si Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Yvonne, Voicer, kag Bia Jonathan, Araman si Dinis Roma nga iya ginatamyaw. Thank you, gid. Merry Christmas. Siling ni Ma'am Ana Sinoro, God bless. God bless man sa imo, Ma'am. Elizabeth Malakagamala, monitoring sa program. Thank you so much. Oka Malino, singa nagduging naman illegal drugs sa lina sa pagdula sang tukang. Nami ito sang una, sang damo mga drogista, kalatumba kay daw nagina ang sabo. Buisit nga human right, ibalik ka ang tukang. Ay, kalain diri kita. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Magpamati. Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1.
500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Aksyon Radyo Number 1. Okay. Ari na may nakasabata sa atong linya. Hello, good morning. Good morning. Ma'am, si Aksyon Art, si Aksyon Radio Bacolod, sino gani? Rosalinda Berha po. Rosalinda Berha po. Po, apelido. Tagalog ka, ma'am? Hindi, Ilonggo. Ilonggo, gali Abi ko Tagalog. Taga din gani si Ma'am Rosalinda Berha? Taga Mambulak. Sonpay, Barangay Mambulak. Silay City. Correct na, ma'am. Pilay dada? 51. Ma'am, isa lang ako ni request mo, sugpunan mo lang ako nga extra. Aksyon at Tayhopon o nasa balita o nasa aksyon? Radio. Radio sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikabi? Ano po? Siling ko ang imo isugpon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon? Sa Bacolod? Bacolod. Aksyon Radio. Nagka-utod-utod ng imo ko 51 years old si ma'am. Ma'am, padayonon mo lang ang pagpamati dira sa Aksyon Radio Bacolod. Congratulations. Ikaw magadaog sa 500 pesos. Pulaton mo lang ang text namon, ma'am, ha, kung paano mo maklaim ang imo premium, ha? Sige, ano mambal mo sa Aksyon Radio Bacolod kay makabaton ka 500? Oo. Ano mambal mo? Salamat sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, congratulations sa aton winner. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Hotline. Ayos kapin pagi ko maglapaw na 70 kisang edad, aton expectaron taman na kung maglapaw ng edad na kung kaysa hindi man ta kabati mayo mo sa cellphone. Anyway, congratulations sa mga nagabutan. Kamo mandira nga may entry diri. Takong tsansan yung magdaog sa sininga promo. Ayos. Now, let's go to work diri sa aton nga pagpangalagad. Oh, by the way, si Ma'am Vanessa Mayo, gali ara manog ang monitor. Thank you, good Ma'am Van. Belated happy birthday kay Doc Matt. No? Kay Uka Malino to kay Inaho. Ibalik ko no ang tukang. Sige man ang tukang guro. Galing kay daw ay ito nagsige, no? Sir Art, Monitor Purok Sirisa, Barangay Ringaw, God bless. Wala sa balita, wala sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bow! Kung ikaw nagabutan si Eduard Tahunis, daw kagidayon. Angela Liarte, gayon dato, good morning. From Bangga, Tutong 1, Barangay Felisa. Syunan Cuenca, Nuela Marcag, Iban pa nga monitor karon to dugay kay tingwaan tani paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Singa morning action out loud and clear. Bagkadi sa barangay 1 Purok Bulinaw. Shout out lang kay kagawad Jason Alarcon. Awario katuan tani bala ang vote buying. Kay subong do na buhi ini kag daw kuha naman sang gina-cater naman o ginadala naman nga isyo since nga tingin ko ano opinion kag reaksyon ang mga presidential balls sa nasyonal. Although nga may ara nga wa isang recently nakambal party sa vote buying, like for example former Senator Bongbong Marcos, do ay pagid man siya kambal sinilang, pero in the previous years and previous election may mga statement ini sila. Why kita sa nakita ang kandidato nga nagapabor sa nasyonal sa vote buying. Now, ang vote buying isa ini ka election offense sa idalom sang Omnibus Election Code Section 261. Thank you kay Judge Mabel Marocon. Good morning. Siya, no? Judge Mabel Marocon siya. Now, ini nga sahi isang kasuguan, kabalo ka vote buying, kundi siyempre hindi lang kay pagbakal sa imo sang buto mo or pagbaton mo sang kwarta, no, for the purpose of vote buying or any hindi lang gani manini mo kundi iban pagid nga pamaagi o forma sang vote buying kay nagligad gani nga 2019 damo nagkaladakpan na-intercept man halin sa tray sang itlog pakadto sa sinako sang bugas kay ginagamit bilang forma sang vote buying.
Galing ang problema lang sa idalom sang automated law. Ang isa galing ka kandidato can only be considered a candidate at the start of the campaign period. Isiling ko amuning nga sos kung ikaw abi isa kat matarong nga tao nga nagkampanya angot sa vote buying, ayawan ka pakahulat niya kay subong actually damo gid man ang at pinagtaganay kag nagahinatagay ti makonsider balay na vote buying kay iban hindi pa man kandidato na silang makonsider kay way pa man kampanya mo. Now, vote buying siling ko na isa ini kanangin lala nga problema sa palibot sang pungsod nga mabudlay gid sulbaron, no? Kag daw laka kag gid way pa ko kabati I don't know diri sa aton sa Bacolod kag Negros nga napreso bangod sang vote buying. Kalabanan diri after election ti ang claims ang napirdi ang kandidato siya gindayaan ko mo. Ti ining vote buying is a serious problem kung paano naton matinuan ang sa isang eleksyon sa Pilipinas. Online sa hotline. Ang kontradaya may mga panindugan diri, no? May mga iban pagin nga grupo nga nagahimo. Ang simbahan actually isa ni siyang nagapanawagan nga dapat mangin matarong sa isang eleksyon. Joining us this morning is the Social Action Center Director sang Diocese of Bacolod. We have Father Chris Gonzales. How are you, Father? Kumusta ka na? Good morning, Bao. Salamat gid sa pagtag-simpo sa aton sa sining programa. Wow. May aga gid. May aga si Aksyon Art no diri sa Aksyon Radio Bacolod Pads. Siling ko vote buying actually sulit-sulit kada eleksyon mo ning mga ginambalanta pero subong do na buhi ini matapos nga tingin kuan statement ang mga presidential may mga reaction mo sila kag palayag. Morally sala ang vote buying kag technically or legally speaking hindi gid maayo pero ang church ay nga isang nga nagakampanya gid sinipads di ba? Halin sa dado guba na kita nga plaka sa aton nga kampanya sa tanan nga seminar, sermon, ginahambal tagid ni no kay nakita naton do mo ning gamot mo. Amo ning naging gamot sang nga ako gani pambalo niya nga amuning sitwasyon sa Pilipinas, ini bangod sang aton naging mahigko nga politika kag elections kag ang ara sa tunga gisinamo ang do ka budlay na nita baklon nga vote buying no. Kay sa totoo lang nag-evolve na ning itsura niya no. May payong, pwede na subong, may t-shirt, pati dalan, face mask. Kung ano kadamo-damo lang. Face mask. Damo-damo. Scholarship, no? Ti, initanan, mahambal ko, purma gyapon, no? Sang pagpangaluyag, no? Kung paano ma-win over nimo ang tagipusoon sa aton mga botante. Inapala mo consider naton vote buying. Okay. Pero ini ayhan may tsansa pa nga ang disente kang matinlo nga eleksyon nga madula ang vote buying, ano ang percentage ini nga malabot ni Pads? Daw inaguro nga pamangkot nakabudlay-budlay gid sina sakton. Actually kagina lang namon ginaistoryahan man ining panawagan sang simbahan nga madula ang kwartahanay mag-elections daw suntok sa buwan no do kabudlay-budlay gid sina. Pero wala tayo gonta way ta naga-surrender sa sining nga panawagan kay gapati kita yaya nga this is a principle no. Kung gusto naton maguswag ang pungsod naton, like for example nakaistorya ako hapon sa Japan makabati sila nga may bayranay kung may gahatagay kwarta nga politiko ginabuyayaw nila mo. Kauluya na ya para sila dungkog nila do how dare you nga baklon mo dungog ko do mo sina. Diriya kung hindi ka ikaw politiko, hindi ka manghatag, ikaw yung buyayawon di. Bakuko kay mga politiko ya. Way ka tan magdaog nga mo sina. Naging kultura naging kultura kita no. So amo na taning ginabatuan naton. So kabudlay-budlay kay tas become culture. No? Okay. Kag gina-justify na naton nga okay lang na aton man na kwarta. Talagsama lang ta makaganit, no amo na bala, di ba? Pero sa totoo lang ginbaligyan naton dignidad. Futuro sa kabataan tagid Oo.
Ari sa tani, dumdumo naton bala, nga ang ining bayranay, dugay na ni ginahimo, kag ang naghimo gisining yawa. Totoo na ang yawa. Kung madumduman naton ang temptation ni Jesus dito sa sa diserto, amo nang ginambal sing yawa daya. Yatag kuning mga manggad sa imo, load ka lang sakon. Ti sa totoo lang iya ginasang yawa, amo na nga ginabatuan ni nasang simbahan. Kay iya na sang yawa ulobrahon mo. Ti kita tani mabato man kita sa inangat tentasyon. Pero galing bala daw doon nagpalunoy, kita sige na lang. Keep na lang pa, batuna na lang. So which is wrong. Okay. So, in short, ining mga nagapamakalbuto, kampon sang yawa. Yeah, so ako papatigi ko sina. No. Amo na gani nga tani, yes, suntok sa buwan, budlay-budlay, kanang kultura na ingrained na, no, nasulod na kita sa sistema naton. Pero gapati ako nga may mahimo pa kita kung batuan naton ang inang tentasyon. So may mga series of kwan kita, no, voters education ngimo na simbahan, Pads? Ang isa sini katahom kay may mga pamatan-on nga nag-area, isa niya katahom giniyaya nga development kay mga pamatan-on amo nagkadto sa aton sa simbahan. Kaghambal sila, Father, paano tadlungon. Kay grabing handom sa mga pamatanon. Di namon, hindi na namon gusto ngang sunod pang generasyon sa amon, may lain, laway Japon. So, dayaga pati ko nga may paglaom gigita, kay mga pamatanon, mga huben, new generation subong ya, handom sa tadlong kag maayo nga eleksyon. So, may mga plano kita nga pag-engage, pag-istoryahanay, labi na gid sa mga hubines. Pero siyempre wala naton dira ginadula ang istorya naton sa mga may edad na, no? Pero diri kita subong gatutok kay ang mga pamatanon taas ang handom, kag nalakita nila nga may pag-asa pa kita. Yes. Pads, I hope hindi ini katapusan ng pagsugilanon naton kag maging open ng imong line so that nga antes pa man magtigayon ang pag-umpisa sang ratsada sang kampanya, baka interview kita lawat sa imo because guluyag naton nga buligan man ang simbahan kag kita mismo baka patigayon no sang pag-edukar kag paghinyo liwat sa publiko. Pad, salamat gi sa time mo ginatag karon nga aga. Sa Aksyon may dugang lang ako dira. Yes, kay Pads. ginhambalan mo ko bala nga sige kita nay. Actually ang media ginaimbitar namon to be a part sa sininga movement, no? Kaya ang kabalo mata ang media non-partisan. Kaya ang balmo ganyo ganay kita sa pagbag-o sini, no? So magimbitar kami sa inyo. Sige, Pads. No, we'll take in noted. Salamat gi sa time mo ginatag today. Thank you. God bless. Halong perme. Halong man. Father Chris Gonzales, actually may milisahan to sa Yado. Ginatagan niya lang ito oportunidad na maka-interview. Malawig-lawig pa niya. Ang diskusyon. Mary Grace Istares, Beth Villanueva, Cecil Cabanig, Araman, Alfredo Sapas, nga dapat tanawon kung sino nagahatag. Dari sa Bacolod, bilang nag-eleksyon liga, dayag-hayag na gid nga may sobre na may lista pa-attach. Di pagid aksyonan sang Comelec. Kung wala sang gatag, wala man sang may mabaton. Galing hindi madutlan guro ng kandidato. Kapin pamangkot na blas lawyer, election lawyer. Kung anong, paano ina nimo mapapatunan nga may ginatag ang politiko kung wala siya nagreklamo ang ginatagan, yado kung ikaw makabato na limbawa isa kalibo, 2,000, mareklamo ko sa Comelec nga ginbakal ka. Budlay, no? Okay, sige, salamat kid Mike Toledano, Joel Madalugdog, Jean Hisulgon, Reed Rose Hispaniola. O may-ari nag-iubra account to, Rodrigo Rua Duterte III. Si kibot ko si Presidente Tigong, yan nag-monitor sa akon, Rodrigo Rua Duterte III. Si Jose Hierson Napinig Hunyo, damo ginabalaan social media nino. Gilbert Halog, morning man, thank you for listening. Aksyon Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balitang ito ay hatid Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan
ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
nagadapya na ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sinsan ang mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon,
kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain nag-amat-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagkamuli ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo. Sunday Boy, Arnaldo Paladar, good morning lang. Engineer Noel Olia, may agaman may pagmonitor kag Erwin Amaro, Renville Hinilo, Ron Bilin Flores, Sigaal, Ronel Traico, Louis Galapon, Alan Inoria, Waling-Waling Yofre, kag Siling Pedragusa. Salamat kin sa inyo da. Ang iban hindi ko malabutan. Sorry gida. Way nagkikita champ. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ni gina-recommend
Si Dok. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon